Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Quality. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7 na. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Gina-check pa nato ng Provincial Disaster Management Program Division na lantawan ta kontani kung ano ining maulanon nga panahon diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Medyo alang-alang pa sige pakaronan tala action hensa basi langanin pa sila mangusisa mananta gamaya pero sudaran naton digin man tuman ka ka delikado digin man tuman magkabalaka kita sining maulanon nga situation naton subong pero tiya mo na sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Antes pa naman tanan ang pinakaimportante sa aton sining pagpangalagad kada gabi kag sa matag adlaw nga tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton
si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balitian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na subong adlaw Sabado, Marso 13 na kita 2021. Action Brian Borden. Action Firing Line. Onboard na, tubdoblas nuwabing tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Sa gihapon padayon pa ang investigation sang Police Station number 3 diri sa Bacolod City Police Office sa pagluthang patay kay gabi sa kay Lino Cuadra alias Dodoy, 62 anyos, taga Barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Ini siya ang ginluthang dira sa terminal sa mga salakyan kun tani ini ang di pa inabalaan kung magasakay o kung bag-o panao gano nga sitwasyon. Allegedly, duha tubtob tatlo ka mga suspitsado ang mga nagtiro sa iya mga kaksyon sakay sa ginaligar isa ka Innova. Hindi pa madeterminar pula o kon maron ang duag. Action Firing Line. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon, congratulations sa Kabankalan PNP kay may ara kamudaya sang maayo nga alkalde nga nagdonar na naman sang duha ka mga patrol cars. Action Firing Line. Pero ina nga kwarta not personally sa bulsa sang alkaldiya, of course sa paghimakas niya gikan sa kwarta sang gobyerno agod nga mahatagan sang maayo iya nga paggiho ang kapulisan sa ila sini nga trabaho. Action Firing Line. Sa iban nga banwa kag syudad kabay pa may ara man sini no, kita ko may ara, may mga names pa na gani mo no. Though depende sa LGU kung ano nila kapalangga ang ila kapulisan. Ti kung ikaw alkalde dira mas nami gin manhatagan na. Pero at least dang police nato di magsalig sang ila patrol car gid lamang funded ina from national headquarters sang sa may idugang pagid kiti damo man ni sila. Action Firing Line. Samtang sinigid lamang hapon mga kaksyon o kung sini nga adlaw nagpatigayon sang ceremonial vaccination ang AstraZeneca diri sa New Government Center. Way ni siya labot man sa tong ceremonial man sang Sinovac. Action Firing Line. Kag ang Bacolod subong padayon ang preparation for education campaign sa pag-edukar action hands sa mga tao sa mga barangay agod nga magpabakuna. Action Firing Line. O galing kay kung kaysa may mga report gikan sa iban nga pungsod nga ang tao mas kung kaysa dubling huna-huna bla may yes o kon no. Bangod may mga report action hands nga may mga side effects abi ang iban nga mga bakuna sang nagligad to grabing batikos ta sa Sinovac nga ini pero ang report pinaka bag-o nga report ini naglunta didto sa mga European countries action hands nga may ara sang blood clotting iya sa mga ginturukan sang AstraZeneca. Action Firing Line. Pero may pagklaro na karon naton basahon mga kaksyon. Samtang diri iya sa syudad sa Bacolod sa gihapon, madamo na sa mga hospital
ang napaidalom naman sa vaccination ng ilang sini nga mga frontliners. Ini may angot gihapon sa tong nag-abot diri nga AstraZeneca sa nagligad nga simana. Action firing line. Kag sa probinsya sang Negros Occidental, sinigid ang mga hapon, ginpirmahan iya ni Governor Eugenio C. Lacson ang Executive Order number 21-18, a series of 2021, adapting inimakaksyon sa pila ka mga points sang Uniform Travel Protocols under iya sa COVID-19 nadula how di na to nagpisik pero travel protocols under COVID-19 Interagency Task Force emerging infectious disease dito iya sa National Office sa idalom sang resolution number 101, a series of 2021. Action firing line. Nga mag-aumpisa ini mga kaksyon ang EO 21-18 sa palaaboto ng Marso 15. No? Ano subong 13 na, 14 buwas sa Lunes ng adlaw. Action firing line. Pahat-pahaton tanay karon mga kaksyon na para at least maintindihan nyo gid kung anong bot silingon sining executive order nga ini nga ginpirmahan la size sini nga gabi. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa probinsya sa gahapon, may 4 naman ka mga hospital. Pamati ka muna kay base, diri ka mo nagapala uli. Hospital sang Cadiz dira, ating Teresita ya Provincial Hospital ya una-una gid sila. Ang sa Valladolid District Hospital and Cabancalan Hospital, may mga bakuna na da nga nag-alalabot. Humalin pa kahapon nga adlaw, tub-tub subong nga adlaw, kaga mga frontliners dira nga may ara sang willingness nga magpa-vaccine mga kaksyon, ibakunahan na ni sila. Action firing line. Amat-amat lang, no? Amat-amat lang mga kaksyon para at least pila ka adlaw malabot gid ang target sang aton sining World Health Organization nga dapat 70% sa population, no? Sa bugos nga Pilipinas kag 70% man sa population sa bugos nga kalibutan nga dapat mabakunahan gid agod nga makabalik kita sa normal nga sitwasyon. Action firing line. Suliton ko ang sa Pilipinas lang nga population. Nagahuluhamboy na kita action hands sa 110 million. No? 110 million individual ang Pilipinas. Kung kuhaan mo siya dira sang 70%, so matupa sa action hands sa mga 71 to 72 million dapat ang mabakunahan naton. Action firing line. Pero bangod nga pigado kita, wala kita sang kwarta nga inugbakal nga pinangutang kita, mga muyo na lang kita anay nga kon bisan ara lang sa 10,000 ang mabakunahan, makabalik-balik na kita sa normal nga sitwasyon. In fact, the President nag-advise na nga posible sa bulan niya sang Abril pagabuksan na gid ang ekonomiya despite sang masami kag masabi nga reklamo sang publiko nga didto ya sa Metro Manila sa Luzon area adlaw-adlaw nagasaka ang numero sang kaso ni COVID-19. Action firing line. Balikan tanay karon maka-aksyon kag i-check taman. May abogado kitang interviewon karon sini nagluntad iya dito sa Calbayog, no? Sa Calbayog mga kaksyon nga isa ka pulis sa Intel ang nagpangayo ngalan sa korte sa mga ngalan sa mga abogado nga nagapanabang sa mga CPP NPA kag nagapanabang nga sila ang abogado sang mga utod naton nga ginakabig miyembro sa mga progresibo nga grupo. Action firing line. Ina makaksyon intimidation, a sort of red tagging pila kadlaw basi matupan sila adobing purpose sila, no? Karon na ikuan ta reaksyon diring abogado nga nagapanabang gid mismo, no, sa mga progresibo nga grupo kung ano ang ila sini nga reaction. Action Brian Warden. Action firing line. Antes kita magpadalom sa ibang pangabalita, manglugayawon ko gamay lang dito sa national nga mga news. Arena kay si Manny Pacquiao bilang presidente iya sang PDP Laban Political Party nagwa subong nga adlaw kag nagbitbit kag ginpresentar ang isa ka resolution kag ginpalayag sa publiko nga ang nasambit nga resolution isa ka pike o kon fake nga resolution
nga ginpagwa sa nagligad nga adlaw nga ini ang nagasuporta kay Presidente Rodrigo Duterte nga ginasugo kag ginaayo nila nga magapapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Firing line. So kay Pacquiao diri sa bilang presidente, ginapabalo ko sa inyo. Si Pacquiao presidente sang PDP laban pa political party ha. Binapabalo ko sa inyo nga ining resolution nga naglagaw nga ginpirmahan wala inisang hindi inilehitimo, no? Kag wala inisang gikadlaw man tagani sa ibang nga ginapahambal niya diri. So hindi nyo ni pagpatihon. Action firing line. Siya piki ini, no? Kag wala man si Pacquiao sang poder sa Rosiya. Wala ako sang poder o otoridad nga magpenalize sa kung sino man ang nagpagwa gid simi. In fact, pirmado gin man sang iban nga mga tawo mo. Action firing line. May ara gani nagpilirma nga mga alkalde, may nagpirma nga mga kongresista nga nagaayo, no? Nagaayo nga si Presidente Rodrigo Duterte ga padalagano nila Vice Presidente sa 2022. Action firing line. Si subong gintinluan ni Pacquiao ang ngalan sang PDP laban siya wala ni. Why ni naghalin sa ako niya? So mo sina mga kaksyon tiligad to si Duterte ari di sa may Oriental Negros nagtambong sa i-support dira nga inauguration, no? Gapanaog pa lang sila sa eroplano, naganistoryanay sila ni Bongo, hambal ni Duterte, siya i-anunsyo ko rito karon na nga ikaw ang pwede mangin papili presidente sa 2022. Gin-anunsyo gini Duterte in front sa madamo nga mga bisita dito sa Oriental Negros. Kag ina nga announcement mga kaksyon galupok dayon mo. Minutos lang galupok sa bugos nga Pilipinas that the president nag-announce nga gusto niya si Bongo magapapili presidente. Pagkabuas dayon depensa ni Bongo, siya di nyo to dayon pagseryosohon ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Siya mahuna-huna kita anaya kung ano gid ang pwede naton abi nga himuon amo nang sabat ni Bongo. Action firing line. Siya dako man ang tsansa, action hands. Siya mapapili ko presidente, pero gusto ko nga ang akon vice presidente si Duterte. Action firing line. Perte sila, no? Paalam-alam malay kag Padulo Diskarte manada mo, no? Padulo Diskarte mo na. Nantawon ta niya. Layo-layo pagin man ang politika, pero ini mga bagay na ini mga tiniyon o konsesini nga mga tiniyon nga na amat-amat na gid sila pabalos publiko nga may mga intensyon sila sa pagpapili mga kaksyon. Action firing line. Alangan na karon ko magpapili gid man si Bongo kag si Inday Sara mapapili man to din bakadto si Duterte sa anak niya o kon sa sidekick niya. Then bingkwan abi tandem na lang kamo nga duha kung sinong presidente, Sara Duterte kon Bongo. Si Marcos mabilihin gini sa lato-lato. Action firing line. Naga-presyo man ni siya daan nga basi siya mangin vice presidente man ni Sara Duterte mga kaksyon. Sige, ang iban nga balita dito sa National sa iluhan taniyo. Kaya ang Department of Health mga kaksyon, ginapangitaan karon ni Senador Sonny Angara sang 82 milyones pesos nga pundo sa idalom sang Bayanihan Act number 2 mga kaksyon ini or nagapangita sila sang update sa mga benepisyo sang health workers nga daway nakabato ng iban kundi nagkadto ini. Kung nakabaton gidman suno kay Angara taga kami lista abi, no? Ining ginatawag nila nga COVID-19 special rates allowance sa mga health workers nasa dira mismo sa may National Kidney and Transplant Institute nga nagpatigayon sang rally protesta. Nagligad gid lamang mga sinimana kay suno sa ila may ara sila sang 18,500 pesos nga gift check kun tani. Action firing line. Kag cash nga 20,000 pesos. Tinagrally sila. Di nagkadto ni kadako nga pondo ni 82 million pesos. Ulat-ulaton tani ng sabat sang DOH ni si Kwan, si Health Secretary Francisco Duque III, magalibog ning ulo niya sa may kadamo patubangon ta parte sa COVID-19 pagkatapos pangitaan pagitiya sang audit sining 82 million pesos dapat lang kay kwarta ina sang gobyerno. Action firing line. Ang COVID-19 subong adlaw sa Pilipinas sa pagkadako ho. Pila nagi ang exact selection diyan 5,000 gijakson diyan. Grabe no, as in 5,000 gani. Grabe no, do makibot man talin sa 3,000 ka 400
3,007, nag 4,000, subong nag 5,000 lagi do. Action firing line. Nga nagdala na sa 616,611 na ang kaso kabilugan sa Pilipinas. Ang nakarecover diri nagapabilin sa 56,679. Ang ang aktibo kada nagapabilin nga naka-recover amo ang 547,166. Ang patay 12,766 naman mga kaksyon. Action firing line. Gadamo no? Ang World Health Organization mga kaksyon, Aryo, anyway, sa iban nga balita, may connection sini kay Kabaloka sa ang DOH bong nagpagwa sang record nga may ara sang panibag-o nga 59 tanan ka B.1.17 variant yang virus ginliwat nila ngalan, no? Imbis ang UK nini ginhimo alam may mga names, may mga numbers na. Ini guro para kuana, para likaw guro sa ginatawag nga kwan blahaw, magpagguba sa ngalan, tiduay man kay way manggintay problema sini kuno pangalan ngalan sini. Action firing line. UK ni siya mo nga variant mga kaksyon pero ginngalanan nila sang B.1.17. Daw mo na bla, no? Nagsuma total ng Pilipinas karon may ara sang 177 na kay UK variant virus nga ini mga kaksyon. And then may ang bago pagid subong sang Africa na naman niya, South Africa naman ini nga variant naman 32. Ang ngalan naman nila diriya B.1.351. Do ka social abig ko no? Pero virus ina siya. Naglambot na sa 90 tanan-tanan. Kag ang mga lugar mga kaksyon nga may ara gid sining South Africa kag UK nga ini didto sa Cordillera Administrative Region sa 10 or sa Metro Manila, dira man sa Central Luzon kag Calabarzon. Amo ning mga lugar gito nga damo given kiti halos wala do may nagainabot to yang mga halin sa iban nga pungsod. Action firing line. Magluwas sini may ara sang isa man nga natukiban subong lain naman nga ngalan B1-1/2.2 8 naman action hands -P.1. Brazil naman niya. Para guro makuha ng mga discrimination guro gin isla na mga lan basta virus ini siya mga kaksyon. Western Visayas inuwi ta kabalo kundi in sa aton di sa Western Visayas ang isa ka returning OF o returning overseas Filipino mga kaksyon. Action firing line. Brazil, UK kag South Africa, no? South Africa. Lariho man ni sila tanan nga maka hatag sang malain nga sitwasyon sa lawas sang tawo so maghalong gid kita. Action firing line. Matingala man tagaling kay ti ang DILG nahulat-hulat ko magpagwa sila sang memorandum circular nga dapat i-adapt gid no sa mga LGUs nga wala na sa mga swab testing na wala na sa mga quarantine depende kon mayara sa mga symptoms sa ginapakita ang nagaalalabot di sa aton kinanglan gid nila i-quarantine sila pero kung mahimo lang nga way mas lamay ginabatsyag ipapulion riktas puluyan. Action firing line. Tiulat-tulaton tani, no? Ang kahapon nga adlaw sumigabong man ang balita nga didto iya sa European countries mga kaksyon, mga Denmark kundi din pa dira. May mga tawo tuya nga naka-eksperyensya sang blood clot or blood clotting nga ginatawag mga kaksyon. Pagkatapos, ngayon sila ang na-injikan sang AstraZeneca nga bakuna. Action firing line. Justa, ang bakulod daan kag Negros Occidental Action Hands. AstraZeneca ang aton nga gin-purchase diri. 600,000 diri sa aton, 12 sa bakulod. 100,000 naman sa Negros Occidental. Amo man lang ang report na to so ginaimbestigahan ini subong sang World Health Organization ang ini nga mga report. Today, ang WHO liwat nga nagpagwa mga kaksyon sang information nga dapat wala kita sang kabalakan sining mga report nga ini sa idalom sang AstraZeneca. Action firing line. Hilway sa katalagman mga kaksyon at timayuman kay siyempre sino mang di makulbaan nga lipay na tagani ka may bakuna pagkatapos basi anong matabo sa aton kung mabakunahan kita sang kaangay sini nga may ara sa mga nagakatabo dito sa iban nga pungsod. Action firing line. Amo malanang gusto pabalo sang World Health Organization kag kita diri malipay kay amo nang ginbakal sa Bacolod kag Negros. Now, kaina pa lang mismo mga kaksyon, kaina pa lang mismo
Kuni kahapon may AstraZeneca nga nag-abot diri sa aton, no? May nag-abot diri sa aton diri gid agi sa Bridco. Damo pa to nag-question nga daw di mo na pwede ipalawigon. Hindi nabutang na nadaan sa cooler da. Cold na way na problema. Action firing line. Kada mo abi maalam sa social media mo. Sabi ko dapat nakakuan gini naka-freezer o kuno na atigin biyahe na nila kabalo na day mga otoridad sila, no? Diri sa aton sa Bacolod kay na may ara sang ceremonial man vaccination sining AstraZeneca sa New Government Center sa diin mga kaksyon nga ang mga recipient diri mga doktor man kagang iban diri mga iban nga mga civilian. Action firing line. Sorry, sa iban nga mga frontliners rather sa New Government Center, no? So ari sa aton sining nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si City Administrator M. Ang kag chairman karon nga na pinuno dira sang EOC sa siyudad sa Bacolod. Ma'am, good evening dira sa imo. Good evening. Good evening. Action Brian. Good evening kay Action John kay sa tanan nga nagapamati sa mga gabi may gabigid. Aha, salamat gid ma'am sa time. Kumusta ma'am? Kaina may ara na kita sang ceremonial na naman vaccination sining AstraZeneca sa Bacolod ma'am. Yes, nag-roll out kita kaina sang AstraZeneca. Kay nagabot na sa aton ang 312 vials ang AstraZeneca na target para sa mga senior citizens naton nga hospital frontliners. Kaya kung madumduman mo, Action Bright, Yes ma'am. ang Sinovac hasta lang sa 59 years old ang pwede makabaton sa Sinovac na vaccine. So ang aton nga mga frontliners nga mga over 59, nga 60 and above, wala pa sila nakabaton sa bakuna. So naaktan kita sa AstraZeneca nga mga 3,120 doses. Nagsugod kita roll out kay ina sang aga. May apat kita ka doctors, 5 ka barangay health workers, lima ka doctors gili. So totally naka-roll out kita kag nakasugod kita ang bakuna. And the rest in-distribute na naton sa mga hospital. So mga hospital frontliners naton magasugod na naton sa vaccine. Aha. So meaning subong nga adlaw ma'am may pulo kita ma'am nga na injika na sining AstraZeneca for Bacolod. Yes, that's correct. Okay na ma'am, why man to sa mga hesitation abi ang mga doktor naton kag ining mga barangay health workers sa mga reports kahapon dito sa mga iban nga pungsod nga may mga blood clot kuno natabo pagkatapos ining AstraZeneca. So wala man Action Bright ang reactions, wala man sila hesitation. Ang nagkadto kay na to amo man na sila ang nagsignify gid nga daan. And they were there on time, nakapatigayon kita sa aton nga pag-vaccinate sa ila. Kag after the vaccination, during the monitoring, kung gina-monitor na sila, wala man ang adverse effect. So thankfully, wala gid sang na-observe kita nga adverse effects after sang isa ka oras nga observation naton sa ila. Tapos ang ila nga pagbakuna. O galing maybe siguro ang kinalain dibi sa aton Councilor City Ad inang grabe nga aton nga mga screening abi no inablang sigurista gid kita nga antes kay mo ya injikanda dapat siguro duhon tani nga wala ka na sa mga nag-exister dira nga kon anong matabo sa imo di damo na tayo mo no. Oo. May ara kita nga screening, may interview, wala labot sa interview, may counseling pa, ina-explain pa ang procedure, ina-explain man ano ang mga after the vaccination. Tapos ina-check ang vital signs. Pagkatapos dinatagaan ka time nga magpahuway after the vaccination. May 1 hour na observation, monitoring, may mga doktor. Again, gina-monitor every 15 minutes ang imo mga vital signs. So very thorough. Because of that, madula man ang kaba sa aton nga mga sa aton nga mga ginapang vaccinate kag ang mga nagbaton sa vaccinations naton. And at the same time ang mayo lang kay wala man gid sang adverse effect.
So Sige. kaya na mga senior citizens ang aton nga gin pangbakunahan. So mo ning pinakauna man guro sa Bacolod, ma'am, ano nga may ara kita sang frontliners iya pero wala sa mga hospitals kundi mga barangay health workers. I'm sorry, nag-auto-auto ka, Action Brian? Namin ko, ma'am, inang subong man guro pinakaunang Bacolod kita nga nag-inject sining AstraZeneca nga mga frontliners pero hindi iya sa hospital kundi sa mga barangay health workers sila ya. Yes, I can say that maybe though wala man kita may na monitor nga iba nga mga LGUs diri sa Western Visayas nga naghatag na sa second layer sang frontliners nga sa aton ang kagina nga aton city health doctors ang nagabaton sang AstraZeneca nga vaccine. Ti kay tapos sa tamam sining may ara na ta barangay health workers so meaning may ara pagid sang next na nga sa roll out na gid mismo or sa asod na gid nga vaccination nga magakuha na kita sa mga BHW naton, ma'am. Sige na gini siya Action Bright. Kaya nasang hapon may ginpadala naman sa aton nga additional vaccine. So or sige na gini siya kung maubos na tanan ang sa mga hospitals makadto na kita sa mga frontliners sa aton taga City Health, ang aton nga sa mga temporary treatment and monitoring facilities naton or sa mga isolation facilities kaga aton mga quarantine centers na mga gatrabaho dira ang sa mga klinika, sa mga clinics sa mga doctors kasi nagatubang man na sila mga pasyente everyday. Ang sa mga laboratorio, ang sa mga molecular laboratory, sa ibang pagid ng mga frontliners natin. And then, pakadto na kita sa mga senior citizens. Okay, Si Sinovac, ma'am, naubos na for Bacolod or why pagidman na may nabilin pa? Si Sinovac, ang nabilin sa aton, gipaulam nato sa gikuha sa DOH kay para ihatag sa province kay para makasugod man sila roll out. Yes, oo. Kumadumduman mo. So, ang nabilin ko nga 1,600 vials, kinatag naton sa province. But ang commitment sa aton sa DOH is ulian kita kay allocation na naton. Yes, oo. Hinatagay na lang kita kay para magtalalapod man mga hospital tabla, no? Sa Yes, Bacolod, correct. Bacolod kag Negros, ano? So, That's right. So atong ginbakal te, so ay ining AstraZeneca nagabot sa aton suliton ta lang part pa ni gyapon sa national nga ginbato, ma'am, hindi pa ni naton yang ginbakal sa Bacolod, ha? Yes, iyan isang halini sa COVAX facility. Ang COVAX facility yan at ang World Health Organization, pagi sa UNICEF, na ginahatag ini nga mga bakuna sa mga developing countries. So 20% of the population libre ang ginaalokar nila nga vaccine sa libre na tanan nga ginahatag sa pali assistance inaalin sa UNICEF, World Health Organization, through the COVAX facilities. Inatanan, hindi na mabalaan kung ano nga brand ang ipadala nila. So far, ang ula nila nga napadala nga brand is AstraZeneca. Okay. So wala pa ni siya sakto na siya Action Bright, wala ni siya yalabot sa aton nga din order na maabot pa sa aton sa second semester ng tuig ngayon. Okay, at least amat-amat gidya, no? Sige. So far, abot silingon nga masigit-sige na ni siya Action Bright. Kaya kung magsige man abot ang allocation sa aton from the national government, sige lang gyapon na nga roll out, sige lang sa pangbakuna. At naman, kita naman mag-cover by July or August, maabot na nga ito nga in-order niya 650,000 doses. Although hindi man na siya maabot, but at least makasugod na na-deliver sa ato ng pharmaceutical company. Baka very good gina, no? Sa July, no? O July, August na, ma'am, no? March, April, June, July. Sa mga sunod na gid nga mga binulan, ano? Sige. Yeah, and in the meantime, nagahulat sa national government, amo na ang ginasige-sige naton pang-vaccinate man sa aton ng mga frontliners in the meantime. Kung maubos na ang frontliners, hopefully, very soon, makadto na kita sa mga sa daton na priority senior citizens, and so on and so forth. So nagligad to ma'am nga Pebrero do kaninit gid sang mga tao sa mga initial sa mga surveys abi
nga may ara sang katahap magpabakuna subong Marso na kita and may ara na kita sa mga ihimplo, mga doctors pa, nurses kag mga BHW. Ma'am, nagsaka-saka gin man ang numero or figures dira naton nga ang bakulod nun mapabakuna na sila. Kadako sang improvement in terms of the percentage sang vaccine acceptance naton Action Bright. Would you believe nga sang correct na himo Bal sa mga Pebrero antes mag-abot ang aton mga bakuna, even health workers themselves kina-conduct kami sang initial na survey. Ang health workers dito kagamay sang percentage of acceptance. Wala nagalabot. Wala kita nagalabot 1/3. No? Wala kita kalabot 30%. At this point, nga halos tanan nga mga kalabana sa mga prominente, nga mga doctors, bigyan nga involved, bigyan sa mga pag-atipan sa mga COVID patients, kag ining may mga malawig experience sa microbiology, sa infectious disease, sa vaccinology, immunology. Ini mga experts ini sila nauna nga nagpabakuna. So wala rason nga mag-hesitate pa kita, kag wala rason nga hindi kita mag-tuo sa siyensya. Kaya tungod ini mga ginatawag natin ng mga experts sila nauna nga nagpabakuna. Yes. So it was a very good sign. And because of that, nagsaka ang acceptance. In fact, bisan sa grassroots, sa general population, nagtaas na subong ang report ng mga barangay. Damo na sang gusto magpabakuna. And I have been going around mga different groups, different sectors, ang sa mga civic clubs, civic organization, dako sa demand for registration, kag gusto sila mag-queue na nga daan, magpila na nga daan for vaccination. Mayo gina nga balita para sa syudad sang Bacolod. Ma'am, madamo gid nga salamat sa imong time sa pag-inform na naman sa aton nga subong adlaw may ara naman aktibidad, may connection sa ning vaccination diri sa syudad sang Bacolod. Imo panugyan liwat sa Bacolod nun, ma'am. Balikan ta si Tiad kinautod. Action Firing Line. Amat-amat na gid man na edukar ang mga tawa kag napahangop. Sometimes may ara iya sa mga pamalibad nambal ko gani may ginaulo istorya man kita ay ma'am balik dira sa imo. Yes. Siling ko ma'am, thank you so much gid sa mga time, pero panugyan again sa COVID-19 nga ti padayon gihapon ini siya, although nga 0-0 na kita pila ka adlaw kag sa vaccine, ma'am. Go ahead, ma'am. Yes, Action Brian. Ari na subong ang bakuna sa aton, amo na ni ang sabat sa aton pangamuyo for 1 year nga nakipagpato kita sa COVID-19, kag kadamo kita sang kilala nga nagmatakit or napatay tungod sa COVID. Ari na ang bakuna. This is our only hope. This is our only chance. Kag makita nga sa iba nga pungsod, wala na sang cases halos, Action Bright. For example, ang ihata kong example sa Israel, kung sabihin na-reach na nila ang herd immunity, wala sila halos cases of COVID subong. Kaga sa Amerika, nagdubo. Dramatic ang pagdubo ng cases. Kaya tungod nga nakabakuna na sila close to 70 million na ang nabakunahan nila. Yes. Kag nagabakuna sila 2 million persons per day. Grabe. So because of that, grabe ang ilang campaign for vaccination, kag ang ilang nga initiative. Kag tungod sila nagdubo gikayo ang ilang mortality, nagdubo gidya ang cases nila nga sang nagiga gina problema na nila. And by April ang sa Amerika malabot na nila ang herd immunity. So I think it's time for the rest of the world nga maka-avail man sang bakuna. Kay para nga kita man maging protected man kita, kag finally we can end this pandemic. Hindi na siya magiging worldwide public health care kada public health crisis. So kabay patani nga tanan nga taga Bacolod mangin open-minded kita, kada the sooner nga makabakuna kita, mas madamo sa aton, mas maayo para makabalik na kita sa aton nga pagpangabuhi pareho sa una antes ang pandemic. So I hope that you will go online kag magpa-register. Kung hindi ka mo, wala ka mo access sa internet, pwede ka mo kakadto sa mga barangay
centers ninyo, sa barangay hall, or sa inyong mga barangay officials, pwede ka mo kaparehistro dito. Agod to, Action Brian, nakapila ang ilang ngalan sa priority listing. Yes, correct. Kaya hindi nakatakot, kasi kung may shortage na uli ng vaccine, saan madugayan pa ang mga sunod naman yung mga shipment, mas mayugin niya na una ka nangadaan sa listahan. So, please register para sa vaccination program natin. Base may posible man na, ma'am, no, nga magabot ang panahon nga wala na sang libre abi nga need ang vaccine, ikaw na personally mabakal. Tibiso galugasto ina. That's possible. That is also possible. And that's another possibility. May posible gid ina, no. Anyways, ma'am, salamat sa imong mga time. Mayong gabi kag mabuhay ka, ma'am. You're welcome, Action Brian. Salamat man sa Kento. Yes, ma'am. Action Firing Line. City Administrator, Madam Im ang mga kaksyon kag pinuno dira sa Kwan na EOC nato na diri sa syudad sa Bacolod. So kay nang pinakaunang Bacolod nga naka-inject na sang AstraZeneca sa hindi iya professional na nagatrabaho sa hospital or doctor or nurse kundi barangay health worker, mga volunteers. Pero makabig sila gyapon nga frontliners, mga kaksyon. 5, no? Mga senior citizen pa to sila, no? Porte man yung Bacolod do kay nablang ka dasig sila mang minsar kung dapat paghimuon. Na ato puli to sila balay ining mga senior citizen nga ini kang magpanugid to tupad balay nila nga kami ho na bakunahan na okay mana. Wa gid problema kag kaina daw wa gid to sa may gin report nga naglain matsyag niya or wala na bakunahan, gindi first abik kay dahil matsyag niya, tayo yun. Hindi pareho to sa Sinovac ng ligad to, mga doctors to tanan, may nurse to isa, may isa to doktor, way ka na bakunahan kay ang yang BP nagtaas, ti normal na minsar ka man mo, nang huna-huna ka man bla. Sige, last 7:39 Action Radio, Philippine Standard Time, ang atong interview naton, dulong gid sa aton Action Hands, pareho sa makinis mo nga nawong, kay ginausaran mo sang dugay-dugay, may interviewon kita nga abogado, no? Abogado ini. Ang ini nga abogado nagapanabang ini siya sa mga tawo kaangay sa mga miyembro sang progresibo nga grupo. Action Firing Line. Anong connection dira? May connection ini sa natabo dito sa Calbayog nga ang isa ka Intel member sang PNP nagsulat iya sa Korte Action Hands kag magpangayo sa ngalan sa mga abogado nga may ara sang connection or may ara or nagapanabang sa komunista nga hubon. Action Firing Line. Tigin si Bak na siya gani sa pwesto, pinahalin to siya karon pagbalik ta kay Saysay Tadugang Senyor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:41. Manamyaw kita sa aton sini nga mga utod si Cecilia Tuhaw sa Daya. Salamat gid. Good evening, Sombray, watching live in Barangay Mandalagan. Pedrinia Iron Manak Sombray, please tamyaw ko lang mga pamilya ko sa Barangay Singkang, Magsungay. Sila ni Lola Laura, Toto Gamay, Jerome, Jonah, Hasmin, Jingjing kag Lola Mayang. Thank you. Si Yoditorta de la Pinia, araman palihog ni Lola Turing kapag greet niya ang iya kumari si Lola Josefa sa Prosperidad Tihado na nagaupod man sa imo programa. Madamo gid nga salamat. Salamat. Elisa Iligan, good evening, Sombray. Monitor lang kami di sa Canson Subdivision, La Carlota City. Si Warren Ortiz, araman. Ana Mandrigos Rob, that's why hulat na lang kuya sa Pfizer
or Johnson and Johnson vaccine Jen Oy si Sir Arapman, Godspeed man da sa imo Alex Montesa, Sir Bray Lihog ko Tamiao, Pamilya Ramirez, sang Barangay Granada, Alangilan, kag sa Bilog nga Negros. Gapilit daw ibid sa imo nga programa. Thank you. Salina Arellano Espadero, Felinora Oliveros, good evening. Sombray, monitor lang ko dire sa Barangay Robles, La Castillana. More power, God bless. Pedrinia Ironman, monitor gid mga pamilya ko sa Barangay Handumanan, Zone 6. Pedrinia Irio, special gid sa pinalangga sang tanan amon Iloy, Judith Irio, Pedrinia, kag sa mga utod ko Masing, ni Bukay, Maymay, ni Buding, Tikboy, Batchoy sa Zone 6. Salamat gid idol. Emily Aligarbes Nobles, good evening po Action Brian, gabi kami nood live sa Facebook. Pamilya Nobles ng Sitio Balonggay, Ginpanaan, Moises Padilla. God bless po. Salamat, kamumanda. Francisca Puso Madiraso, good evening, Sumbray. Watching live from DC-2 Regent Pearl, Home Subdivision, Alihis. Alex Montesa, asa ni si Mang Canor, ang first lady niya pa ang gina-endorse niya para mangin presidente sang federasyon imbes ang anak niyang T-Bird. Uy, kabudlay na ka Sir Montesa kay malay bilos na ni mga T-Bird. Ihambalta na lang ngalan sir. Sang anak niya si Inday Sara Duterte sa mga bulayog nga mga politiko ginhimo iya madjong ang lakat sang politika nila painto naman kamo. Okay, nabasa ko na. Glorimar Gayorgor Mistula, good PM Bacolod, watching from Tisa, Cebu City. Salamat. Kerwin Alila in Catalan, good evening, Sombray. Kung gusto nyo saka pagid gasolina sa isinta, padayunan nyo kaya hindi man ta gusto nga sang tuwid na daan. Pedrinia Ironman, always watching kag monitor, taga Block 3, Never Say Die, Zone 6 Handumanan. Maninoy Berting, Maninay Rosa, Maninay Tiray, Maninoy Dolpo, kag especially kay MJ, Kalay, Madam Biyeng sang Zone 6. God bless. Alma Agravante sa Bater Araman, di nga old style. Kunyari hindi sila magpadalagan at the end silingon na nga naman nga ginpilit kuno sila sa mga tao. Bahala kamo da kay sinanay ko na lang ya ang butuhon ko ausos. Si Yoditorta, kaladlawan ang mga tinawo nga ginaduso ni Duterte. Basura na tanan na balik Sir Bray. I'm sorry sa mga brutal words doon di ko ginmabasa, no? Virgil Pinda, good evening, Sumbray. Please shout out lang mga Bison family sa may Calatrava, San Carlos, Kagolpinda family sa Kanturay, Sipalay. Salamat Aksumbray ha. God bless you always. Kamuman, Dennis Richard Tiboroma, mas kaladlawan ang dilawan. Kasan dyan sa ila. Ironman, Aksumbray, tamyaw lang mga hinablos ko sa Handumana. Mariel, Pupin, Charmel, Gabriela, Inday, Kitkit, Hercules. God bless Aksumbray. Vanessa Mayo, nagamonitor man. It's 5:19 a.m. in the morning here, Rochester, no? Minnesota. Greet lang my friend Noel Amar of Nigeria, Niagara Falls, Canada. Thank you, Sir Bray. God bless, man power to you. Thank you. Si Bot, salamat. Salanap Araman, nagamonitor gida, no? Sa program ta, stay safe. Si Eliezer Likayan, Alex Montesa, Brazil. Virus naman nga bag-o daw naglala na gidhaw. Sir Bray, abitana gapanubo na nata mahabok naman ni ang kaso sang COVID. Sa Manila gani may mga community quarantine na to Jenelen Kibiti Bandoha, good evening, Sombrayan. Tamiyaw ko lang sa nanay ko da sa Negros Oriental. God bless you. Martin Aliling, Dennis Richard Tiboro na Roma,
bisan sino lang mapresidente basta hindi lang puraw sugid-sugid kag puraw hambal pareho sa Balenciana. Good evening. Olivia Hulagting, good evening Sumbray, monitor lang ko dia sa Sonzu Nerfi. Good evening man. Milail Oligo, thank you gid sa pagmonitor. Lilia Taton, monitor lang kami din sa Gardenville, keep safe lang, God bless. Si Ironman, bugos nga persa sa pamilya Mosquera ga monitor man sa Handumanan Zone 6 labi na si Palalabs ko si Christian Mosquera Tagingging Totisoy Tisay Panoy Neneng Bonbon Janjan Coco kag Gwen, always keep safe, God bless. Okay, Yodi Torta Action Bray, wish ta lang sa na mag-aabot ng eleksyon mangin eleksyon man ang palpak nga administrasyon kung paano kita intuon sang mga pulpul kaangay ni Mang Kanor. Sino ni si Mang Kanor man? Duway ko niklala. Tani magdaog ang mga tao naman para sa maunong buwas damlag sang kabataan. Hindi lang sa mahal kong Pilipinas utdon tanan tatak palpak ka may nga ginatutukan kag gupi guya sang bulayog nga administrasyon pasista. Jocelyn Libon Dispuho, Michael John Season, good evening Sumbray, monitor lang sa Marikina City, great lang dira schoolmate siya 92, Raymart, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, Feby, Elizabeth, keep safe, thank you. Imelda Hamilo Banguanga, nagamonitor man si Kapitan. Merly Gonzaga Araman, God bless. Josephine Lubaton, salamat gid ano. Yodi Turta, tita ni Barbinia, Action Bray, opinion ko lang na susad nga Pilipinas gaanto sa ila kagabulay ugan nangin resulta sang kasamaran sa bilog nga Pilipino. Sorry, hulam ko lang na ang FB sang inablos ko. Just to share my opinion, not to proving a point. Action Bray, pamati lang kami din sa balita kada gabi. Hindi nako kahipos bahin sa mahigko nga pamulitika sang Pilipinas. Ang sistema garok ang dumala sobra pa sa garok nga ilaga. Ang ibalos garok man nga patay nga buaya. Action Bray. Si Miss Lourdes de la Peña, thank you again. Okay. Si JP Grupi Howard, good evening Action Bray, may classmate kami sa Europe. Ang AstraZeneca ginhold anay panghatag. That's why gin-mention ko to kagabi, actually isa ni sa topic ko ta. Under investigation pa kuno subong kay high ranking military nga healthy gid napatay kay nag blood clotting, no? Guillermo Clarito, Sir Bray, sakto na kayo di torta nga ginhambal ginasuportahan ko man nga wala gid pulos ang sistema sang Pilipinas parte sa pamulitika. Mahigko pa nga basura, kagarukan, malisngaw sa ulihi ang tao man gihapon maantos. Sa akon paglantaw, bata pa man ko, bisan sino nga presidente nag-agi way man sang perfect gid mo, no? Halin pa kay Cory, halin at pa to kay Marcos, halin pa sa sino nga presidente. Do wala sang correct nga presidente. Ambot kung sino makapungko da nga perpekto gid abi, no? Or makatuman gid sang kabalo ka uyatan ng isa ka nasyon mabulubudlay. Tapos may mga nagauyat pagid nga mga negosyante, mas lagko pagid nga tawo amo nang budlay gid, no? Ang pinaka the best goroda kita nga mga tawo paninguha na lang kita kay kun isalig ta nga aton nga kaugalingon sa gobyerno, gutom. Oo. Hives Rosca Gamuzo, naga-monitor sa Timor-Leste. Okay. Si Francisca Puso Madin, basa ko na. Nonoy Ponce, yung gabi Action Bray, ari ko monitor sa imo sa Valenzuela, tamyaw ko da, pamilya ko sa natawog. Wow. Ponce Torino Abian. Ba, taga natawog, ginigali, oh. Si Nonoy. Oo. Lilibeth Villanueva Araman, Alunan Suzette, thank you, gid.
Ana Mandrigos Rob, yes sir, tuod ina nga news. Ginstop anay ang vaccine sang Astra sa many countries of Europe kay damo naman na patay after got the vaccine here. Jirek de Feria, Action Bray, shout out de Feria family Mansilingan. Jimmy Garucho, nagamonitor San Jose Sipalay, great lang Garucho family. Sige, Sheila Alagos, good evening. Mapahuay-huay lang ko kadaliya. And balik ko na gidugay. Pakishare lang sang live nato na, pakishare lang. Di lang ka mo maghalinda kay balikan tagid ka mo. Ha? Las 7:53. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo... Action Firing Line! Last 9:57 na, maingab ilang kay Jirek de Feria sa salamat gid ang classmate ko naglisang kwan no. Classmate ko naglisang high school no. Dennis Richard Tiboro, maamo na to gali ang tuwid na daan. Jerry Azero Jr. So bright good PM, monitor lang kami barangay 35 with Ramona. Salamat gid. Si Madam Amy Esmeralda Dolido Araman, Vanessa Mayo, thank you gid. Si Pinida Parinias Rayan, may gabi Bright, tamyaw kay Tatay Morito,
Dukto sa La Carlota, siri nakatutok gid na siya. Salamat gid no. And si Gerans Barela, Action na Bri, good PM, ano tabo sa Seneco man, run out di Villa Anghela daw may naglupok diri. Ay gali. Sige, check taribig karon. Si Zia Fritz Torres, naga-monitor man sa Kamingawan, Kabankalan. Si Fritz Torres niya. Sige, salamat. Si Angel or Angel Ricoperto, no? Watching live from Woodside 1, Alhis, Bacolod. God bless Action Bri. Sige, balikan kong iban karon nga mga panamyaw na 7:58 na. Action Firing Line. Sang nagligad nga okon kahapon nga adlaw, naggwa ining report mga kaksyon. Anyways, nagumpisa ini sa tong ato balang may ara sang agin way patumatumod kun ambush ato or shoot out gin man ato sang alkalde sa Kalbayog mga kaksyon, kag nagsunod-sunod na ni nga mga information nga isa iya ka miyembro sang police or intel sang Kalbayog City Police Station ang nagpangayo sang ngalan sa mga abogado sa korte. Ang ini nga mga abogado mananabang, no? Mananabang sa mga tawo nga ginaligar may koneksyon sa CPP-NPA or mga CPP-NPA mismo. Action Firing Line. Si Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, amo ni siya subong ang acting nga PNP chief naton sa Pugos nga Pilipinas subong, no? Siya ni naga-act subong or officer in charge. Ginpahalin niya na sa pwesto atong police nga ato mga kaksyon sa Kalbayog kay gusto niya nga imbestigahan ini ang pagpangayo niya sang pangalan. Action Firing Line. Doka kulol ba? Ano? Anyways, ano ayhan ang mga reaksyon, ang IBP sang ang Integrated Bar of the Philippines sa national mismo nagpagwa na sa ilang sining sentimiento nga hindi sila nanamian sang kaangay sini nga sitwasyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Attorney Ray Gorgonio, si Attorney Ray Gorgonio, nagligad ta nga simana gin-interview ini may connection sa tong mga cases sa tong mga progresibo nga grupo nga nagkaladakpan sa raid nga ginpatigayon last October 31, 2019, no? So, arasubong sa aton nga linya sa Attorney Gorgonio. Sir, mayong gabi dra sa imo. Mayong gabi, Action Bri. Mayong gabi man sa aton mga tagpalamati. Aha, salamat gid sir. Medyo nasaysay ko na ang malipot kag gamay nga kaundan kun nga ang mga abogado subong grabe mga reactions, may connection sining ginpangayo nangayo ngalan ang pulis sa mga abogado nga nagahandle sa mga cases nga may connection sa mga progresibo, si PNP kag iban pa nga mga rebuilding hubon. Attorney, sa imo paglantaw sini para sa ano ini, ano nga sitwasyon ni attorney sa hanay ninyo nga mga abogado? Well, before I state my position, let me clarify na this is my personal view, no? Yes. As a member of the Integrated Bar of the Philippines, pero yung Integrated Bar Negros Occidental is yet to issue its position regarding this matter. Yes. Pero sa paglantaw nakon, no? Yung profiling yung ginagawa eh. Oo. This violates yung yung oath namin as a lawyer, no? To render legal duty to those who are accused in court, regardless of ideologies, no? So that in the end, no one shall be deprived of life, liberty, or property, but by due process of law. That's our oath as a lawyer. And part ng aming yung code of ethical conduct as lawyer, we could not say no to those who are in need of our legal services. Hindi namin tinitingnan yung ideology kasi personal niya yun eh. Yes. So is right, no? Under the Constitution that no person shall be imprisoned by reason solely of his political belief and aspiration. So may constitutional right din ang akusado to be presumed innocent, no, unless otherwise the contrary is proved, and that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So ang mention namin dito is that due process had to be
the right to due process had to be observed. Now, yung pagpangayo, no, ng isang lieutenant, regardless yung wrong grammar na nasulat niya, is a violation dito sa right namin as a lawyer to render duty to accuse, regardless of political beliefs or aspiration. Yes, sir. So, tingin namin this is one of the means na para i-discourage mga lawyers to render legal services, lalo na sa mga kalaban nila, no? Yung mga kumukontra sa patakaran, no? Sa gobyerno, even legal or political. Actually, yung very discriminating yung word, eh. Those who are representing the CTG or communist terrorist group, parang meron ng conclusion, no? Na yung mga inakasahan nila are communist terrorist group. Parang it is very unlikely to an officer of the law na mag-conclude kagad without observing basic tenets of due process action, Brian Morden. Kung ang tawag ginaton, sir, correct lang kung sala ako profiling, pagkatapos red tagging, and the next yun na is basi killing na. Posible man, attorney, ano? Tama po. Kasi yun yung nangyari kay Attorney Ben Ramos. He was red tagged. His face and name were posted sa mga banwa, no? Lalo na sa Moises Padilla and other towns sa South. And then he was continuously attacked in radio, sa mga programa ng 303. Nire-retag siya, nag-represent siya ng mga alleged communist terrorist group. Pero we have to give respect to the man because he did not choose whom to render his legal services. Regardless of ideology, he rendered legal services. Even to the poor and the needy without considering yung risk. Plus yung, wala namang compensation dyan sa mga lawyers. We are rendering, tawag dito, pro bono. Walang pera dyan. So, we are risking our lives to protect the rights of these people that in the end, that no one, they should not be deprived of their life, liberty or property without hearing their side. Yes. Yun yung reaction po natin. Kanina na-mention nyo po, sir, na inang hindi pwedeng hindi nyo pagbatunon kung may nagapangayo tabang sa inyo. May atubangon ka ba ng violation sa IBP mismo kung maghambal ka mo di kung mag-abogado, simo kay kadelikado, attorney? Yes, pwede ka rin kinuha sa IBP because it's a violation of your oath of office. Your oath of office. May oath kami before we became lawyer, we took an oath to defend our clients by all legal means, no? And to delay no man for money or malice, and to not to deprive them of legal services. In order that in the end, they will not be deprived of life, liberty, or property except by due process. I see. In short, sa aton nga mga kinaliye, kung kisa nga istorya, trabaho lang po, walang personalan, parang ganun po, attorney, ano? Sa ganyan lang sana. Po. And in the other hand, sila man, yung mga pulis, makusahan sila, halimbawa, pagpatay, like General Palparan. Ito paninggit man sa due process. You need a lawyer to ensure that. Hindi naman kinokondem yung abogado ng pihak. No? May Attorney General Palparan. Si Bato sang una nung inakusahan siya, kasingit man sa due process. Si Colonel Espinido nung inakausahan siya, kasingit man sa due process, and to ensure that is that he had to engage a lawyer. Ngita sila abogado man. Correct. So we have to balance the field, no? May right man ng mga military to due process. At the other hand, yung mga sinususpend nila, may right din sila to due process. Okay, pero hindi ba na matago? Bisan din naman lang subong attorney, may kaangay giman sini galing ining isa nga ini daw na kibot siya guro nga gumawa kag nag-viral sa social media ang iya pagpangayo sa mga names sining mga abogado nga ini attorney, ano? Yes, hindi maraming reaction yung mga lawyers dito sa Negros Occidental.
So parang nakakatakot na yung magiging abogado, no? Oh. Kasi nung nasa law school kami, tatanungin mo bakit ka nag-abogado? Kasi may pera dito. Pero minsan sa pag-render mo ng pro bono cases, wala naman pera dyan, lalo na yung mga political cases. Correct. And yet, we are putting our life and limbs in the line, no? Pero ang aming objective lang is to restore faith in the judicial system natin. And lawyers are also persons in authority, and under the Constitution, civilian authority is at all times supreme over the military. And it seems that the letter would state otherwise, that the military is now supreme over civilian authority by tagging lawyers. Kabay pa nga mahangpan ni subong ano sa aton sining mga otoridad, and ang reaction kag opinion sang IBP National so far nakalabot na to sa dumalahan mismo sang PNP. In fact, si Eliazar nagmando na, no, nga imbestigahan gid ini attorney, no? Attorney, ang imo naman nimo hangyo abi kiti kabalo sila, kabalo kita sang nagligad lang ko nag-interview sa ibong nga tinaga-uyat ka sang case nga sa mga progresibo nga grupo na ginaridtag man ni sila according to them. Ang imo nga hangyo or appellation mo, apilar sa mga utod naton sa otoridad naton kaangay sa Philippine Army, PNP kag iban pa dira nga dapat spare ang mga kaangay sa inyo nga nagatrabaho gid lamang. Yes, ang gusto lang natin i-apilar sa ila is that you have to respect rule of law. And restore faith in the judicial system. And one way of restoring faith in the judicial system is to respect officers of the court. Lawyers are officers of the court. Yes. And you should not be red-tagging them or attacking them because they are not part of the hostilities. Kung meron kayong gustong kalabanin, di mga armado, ang dami nating kalaban na inchik dyan sa West Philippine Sea. Nagaw yung territory natin. And if you want to go after the armed components and yung CPP, NPA, andyan, dami sila sa bundok. Sila yung kalabanin nyo, but not the lawyers. We are not unarmed. We are not armed. We are not armed with firearms. We are only armed with the knowledge of the law and our yung legal acumen, no, in defending the rights of our clients. I hope na maintindihan ng PNP and military para magkakaintindihan tayo. Kasi hindi naman kami pumupunta dyan sa court na because may pera dyan or we want our clients to win, no? Ang objective namin is that so that rule of law will be restored and that justice will be served to the deserving. Depensa kung mapierde ti pierde, kung magdaog ti daog. After all, why naman attorney tapos ang istorya, daw man lang na, no? That's correct, Action Brian. Aha, sige. With that, attorney, salamat sa mga time. At least tonight, nakahangop kita sa situation balikan. Ay, nautod sa attorney. Action Firing Line. Action Hands, pakicall na lang kag pasalamat na to na. No? Nagaring siya. Sige, balikan. Tagamay gid lang si attorney. Attorney, pasensya na utod ka. Hambal ko, thank you so much, Gid, sa mga time tonight. And mabuhay ka, attorney, halong lang. Okay. Thank you very much din sa Action Radio at saka sa imo, Action Brian, para sa oportunidad na maipahayag yung site namon. And also to relay our message to the Armed Forces of the Philippines and to the leadership of the Philippine National Police na sana you have to respect the rule of law. Yes. Salamat, attorney. Mayang gabi. Thank you very much. And mabuhay po kayo. Yes, sir. Action Firing Line. Attorney Ray Gorgonio, mga kaaksyon, abogado. Actually, kinap ako nag-contact sa IBP President sang Negros mo. Si Attorney John Manlapaw, galing kay off ang niya sining personal number. So, nangita kita ideya, kag na-interview naton, ang nagauyat gid mismo sang mga kaso, sang kaangay sila progresibo nga grupo, kung ano pa dira. Amo na paghangyo, no? Actually, sa aton, dito ay kukbalo sa mga abogado, di nga ginarintag, ti dito, iniyagin base naton sa pulis dito sa Calbayog, iya nga na nakitaan ang iya sining pagpangayo sa mga names sa mga abogado dito sa korte. Action Firing Line. Di maginamo, kahalata na gina nga may mga intention nga malain, magamos na adobing purpose mo da abi. Di mga abogado, ta Action Hands ya, nag-eskwela ni sila, nag-abogado, kag kung ano nga kliyente, magabots kabuhi nila, amo man ng ila, depensahan ang ginaakusar. Damo na, depensahan
ang ila kliyente nga amo man ang nag-akusar. Kung mapierde sila sa kaso, ti pierde. Kung magdaog, ti daog. Suliton ta trabaho lang gid, wala personalay na di trabaho gid lang. Hindi mo gid guro pag-initan ang mga abogado, mga kaangay bisa katapos ang media nga naga-inform na kita sang balita. No, balita lang gid mo, no? Amo sina kag iban pa nga naga-serbisyo bla nga inang sometimes daw maduha-duhaan mo, pero kung padalman mo gid, ina sila ya ang serbisyo nila for publiko lang gid. Action firing line. Daw mo lang ginabala, no? Kaluluoy man mga abogado nato, no? Sige, no? Pero di pa man gid to sigurado pagid kay ginaimbestigahan pa man gani mo. Pero mismo si Attorney Gorgonio nakahambal sa daw ka budlay, daw ka halalungan na gid maginamo siya. Action firing line. Ay, pertilas 8:13 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ini nga bahin dulong sa aton sang Evergreen. Pagbalik naton karon ayon ta sa action dyan kay ayon ta action dyan sa EO Black Action dyan para may ayon ta sa action dyan karon ipatpata ka ngaton nga resource person daw hindi ginaton ma-contact ka no regarding sini kita na lang maplastar sini kompleto naman yan no. Bantayan nyo ni Grusanon kay may EO diri nga ginpirmahan si Governor Eugenio C. Lacson. May connection ini sa Unified Travel Protocol nga ginatuyo sang IATF. Action firing line. Anong unified? Dapat uniform sa bugos nga Pilipinas. Hindi maglain-lain. Kabalo kami nagkaladakpan action hands nga mga LGUs nagligad. Nga ining unified nga ining travel protocol wala nilang nasunod. Isa sa nahibalaan sang IATF national abi mo kon ano, Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Tina-interview ta na di mga official ta, interview kita sa Bacolod. In fact, si Tian na-interview ta na sa nagligad. So, hindi na pwede yung mag-relax lang kita. Kay kung pabayaan, tanay karon nga daw mapasimple lang kita sa nagainabot di sa aton, imis nga 1, 2, 3, 4, 5, 0, kita diri ba si magbalik kita sa double digits naman ka mang problema kita. Action firing line. Di sa resolution 101 to, nabutang baratod mo. Sa puntada may ara na nakahambal nga ang LGU may poder kung anong gusto nila pero subong I don't know pati hindi LG may ara man mga memorandum circular man nga hatagan sang syukos order sa LGU kundi pagsundo ng amuni-muni muna si presidente lain man ang iyaman kung pamatian mong ITF lain man si Duque lain man. Action firing line. Doon sila gamiting no doon hindi synchronize doon hindi sila mismo doon hindi uniform action hands ang ila sini mga statement or anong ila sige na pagwa budlay no sige bulubuligan ta na lang ni kag ang probinsya sang Negros Occidental before naghambal man siya hindi tapag dali-dali oni kinagasaka pa ang kaso sang COVID-19 pero tonight may EO paplastar tanay karon mapabulig ta action diyan para nami gid nga duha kami makaulo istorya sa limang action dra lang kamolas 8 GC size. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. G-Rans Marila, brown out sa Villa ang hila. Sige na, chat na ang Sineco, sir, ano? Dennis Richard. Si Pedrinia Ironman, patamyaw ko lang akon Migo Aksombray, lihog lang, thank you. Si Ronald Kokoy Salvarita, salamat gid. Zia Fritz Torres, amo ginaya, hindi tanan maplista. Rosalina Arellano Espadero Araman,
Albanez Miles. Marilo Kahile, good evening, Action Brian, watching from Barangay 1-A Manapla. God bless. Salamat. Albanez Miles, alawat sa problema sa Pilipinas, bisan si Superman kag si Darna ang mamuno, mabudlayan gid. Guillermo Clarito, Sir Brian, patamyaw ko na lang ang abyan ko nga madugay ko na ginapangita si Mrs. Milva Trinidad Sotomil sang Airport Subdivision. Salamat gid, Sir Brian. Trixie Ibosio, Jose Mongcal Torilla, God bless man. Dante Olorga de Mihilio, no? Regards lang sa DFMMCI Batch 81. Si Piding Senior Rosales, base mapasalig naman, ano ni siyang W/N 3-6 months dula ang droga. Okay, 3 to 6 months dula ang droga. Pero naman iya pasalig. Jose Manolito, good evening, Sumbray. Monitor lang kami nila Castellana, todo ulan di subong. Ay gali. Kativer Araman, si Anbela Araman, Joby Monares, thank you, Gid. Nel Zicharia Tupan, good evening, Sumbray. Monitor kami din from Moises Padilla. Leones Jenilen, may gabi Action Radio, great ko family Leones sa Silay City. Kaglabi na gid si Papa ko, Jimmy, gapamati gid siya. Robert Roma Raman, Alex Montesa, Ana Mandrigos Rob, so scary na gidya subong, sir ba? Jerry Azero Jr., bisan saging, bayad mo na sila, baton mo na sila. Oh. Alex, attorney katigay maayong gabi lang, ginulan man, pamati lang takay Sir Bry sa iya programa. Salamat. Gaulan gali subong. EJ De La Ramente, Attorney Gorgonio, do you think this is not a black propaganda of the CPP and PNDF in support to the oral argument? Ito man. In Supreme Court against anti-terror law. Nano klase utok sa pulis nga mangayo siya ngalan. Hindi na tuman. Mga isang ngalan nga kabalo siya init subong ang red tagging. Christine Minies Villalubos, Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Asumbray. Tamyaw ko lang Caraballo family sa sitio Mayang Haba Kanduni. Guillermo Clarito, Sir Bray, lihog ko tamyaw kay Attorney Rodolfo Katige nga nag-upod sa imo programa kada gabi. Bao, salamat kay Attorney. Relax onay, balik ko dugay ha, alas 8:20. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
Kung ang pamumula o pagiging sensitibo More than Action Firing Line. Las 8:27, antes ka aksyon dyan, manamyaw kita. Good evening, Lakson Bray. Naging duda, drugs, susik, man. Basta ara sa ilista sa babaw, itip kagid. Basta kuno ang ngalan mo, ras lista mo, itip kagid. Action Bray, good PM. Gamonitor man kami dire sa barangay Naga sila Carlota, family Tabas, Pangadiyo or Pangadlo? Pangadlo, no? Blanca Floor, ang gatamyaw si Muray. Salamat, gidra sa inyo. Pangadlo ato. Good evening, Action Bray. Gamonitor, gid kami dire kadagabi si Burley sang Himamaylan. Salamat, gid. Sige. Si Sir Saniboy magsipok naga-monitor man sa La Carlota kagya sining pamilya mga kaksyon. Action Firing Line. Taligid lang kay sining gabi nagpirma sang EO, no? Si Governor Lacson pamati kamo sa mga biyaheros da labi na gid sa nagapululi diri sa aton kay may ara sang EO nga ginpagwa si Governor Lacson. Ari sa News Center section John Diaz. Capital Reports. Ay, dapat News Center gali, no? Pakibindor action dyan, may gabi. Action Bray, may gabi isa pa. sa tatanan nga mga ka-aksyon. Ari, guro isa, no? Yes, Action Bray, may gabi kag sa tatanan nga mga ka-aksyon. Nagpagwa sang Executive Order number 21-18, Series of 2001, si Governor Eugenio C. Bong Lacson. Amo ni Action Bray, may angot bala sa pag-adapt o kung pagsunod sang probinsya sa ginatawag nga Uniform Travel Protocols. Ang Uniform Travel Protocols, ini ang isa ka resolusyon nga ginpapanaog sa National Interagency Task Force under COVID-19 Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases o kung IATF-EID. Ang Resolution number 101 nga damo gid Action Bray ang may narisari nga reaksyon ilabi na ang mga lokal nga gobyerno sang ginpapanaog ini kay tiyara sa mga repealing clause miyara dikto nakabutang nga mga provisions nga pwede lang man makahatag o kung makapatuman sa gihapon ang isa ka LGU sang gusto nila isundon nga protocol. Pero miyara man sa mga interpretation nga dapat ang hindi magsunod sa sining nga resolusyon ang paghahagtatagan sa penalidad sang DILG. Pero diriya sa bahin sang Negros Occidental, isa ini ka maayo nga balita sa iban nga luyag na ginmagkadto sa Negros Occidental Action Bray. Kay sundon sang Negros Occidental ang Uniform Travel Protocols nga luyag ipatuman sang gobyerno nasyonal. Diri sa resolusyon nakabutang Action Bray nga ang probinsya sa Negros Occidental o ang pagbiyahe sa probinsya sa Negros Occidental sa tanan nga mga tinutuyo for all purposes kalakip na pero hindi limitado sa negosyo essential services, leisure o kun ang paglagaw kag ang ginatawag turismo Action Bray ang pagabuksan sa publiko apang sa gihapon may pila ka mga requirements no. Ang una diri nga makita naton sa salient points nga ginobra naton ang ginatawag nga requirements sang S-Pass permit. Ang S-Pass amo sa ginatawag nga Safe, Swift and Smart permit. So kinanglanon sa mga biyahero nga magasulod sa probinsya nga mag-secure sang electronic o kung ginprint abi nila nga kopya sang approved travel coordination permit. Diri nila ni Action Bray makuha sa S-Pass Travel Management System nga pwede nila ma-coordinate sila tagsa ka mga local government unit. Kaya ang ini nga travel management system ang gindihon sang gobyerno nasyonal. So bali amo ni Action Bray ang bylaws ang imo abi nga travel pass nga ginakuha nimo sa pulis o kon ginakuha nimo sa LGU diri ka kuha mo ning ginatawag nimo nga approved travel coordination permit. Gingan nila technical term. Ang ikaduha nga requirement para sa province dapat ma-download ikaw o kon ma-install ka sa isa ka online application sa imo nga cellphone. Amo ning ginatawag nga staysafe.ph application. Ang staysafe.ph application, isa ini siya ka online application o kung isa ka application software nga dapat nimo download nga ginagamit sa gobyerno nasyonal para sa contact tracing.
ang guwayan sila sa aton, do maning backtrack. Pero sa nationalya, stay safe, kaya ang guwayan sin Action Bray, do pang bilog na siya nga Pilipinas. Nationwide na siya. Oo. Nationwide na siya, no? Ang ikatatlo, amo ning habas sa ibang nga bisan may uniform travel protocols, may requirement sa gihapon nga negative RT-PCR test result antes pa man sang pagbiyahe. Ang validity sini dapat 3 ka adlaw o kung 72 hours halin sa adlaw nga ikaw gin swab sample extraction. No, dapat amo nang imong negative RT-PCR test makuha mo abi, dapat good pa lang siya sa 3 ka adlaw. Kag dapat Action Bray mapa-swab test ka lang or dapat ang imong negative RT-PCR test ginhatag o kung gin-issue sang isa ka accredited molecular laboratory sang Department of Health. Ang exemption lamang sa negative RT-PCR test result base diri sa executive order amo ni ang mga nagabiyahe nga gikan sa Region 6. Ang inter-island travel nga pareho sa ginasunod naton subong hindi na kinahanglanon pa sang RT-PCR negative test result Action Bray. But sa kung hindi ka di mag-comply, hindi ka gikabiyahe. Hindi ka gikadto sa may Negros Occidental. So matabo sila diri pagabuksan sa publiko ang tanan nga mga airport, paluparan, ang mga pantalan, ang pier, ang mga terminal sa mga salakyan sa probinsya sa Negros Occidental, kag ang mga private vehicles kag public utility vehicles ang panagutan lamang mag-transport sa mga pasahero halin kag bakadto sa airport, seaport kag terminal, no? Ang local government unit ang hindi na pagpanugutan nga mag-pick up pa o kung hindi na magkuha pa sa mga inbound passenger. But sa ingon, hindi na nila pagsugato ng Action Bray. Ang mga pasahero kung biyahero na lamang ang mamatomato sila kaugalingon. O galing, nagkatanya kang gobyerno probinsyal sang voluntaryo nga swabbing. No, kung gusto mo magpa-swab, pwede kang kapaswab or voluntary swabbing kag quarantine. May duha ka option, paswab ka lang or ikaduha Action Bray, swab kag quarantine. Kay ang matabo sila digali, hindi ka na pagpaidalom pa sa 14 days o kung ginatawag nila nga facility quarantine sa pag-abot mo. Yes, oo. Wala na quarantine. Kung Action dyan, iklaro ta, kung diin ang origin mo, ma-provide ka man tanan gyapon nga mga RT-PCR test nga result nga negative ikaw. Yes, yes. Oo, do backtrack to gin-mention mo kay na. Do amo malang gyapon, may mga requirements malang gyapon kung halin ka sa Manila, abi pa kadto di sa aton. Yes, yes, Action Bray. Ang kinalain lang diri nga pag-abot diri sa Negros Occidental, kung ito aton gid sundon ang sa national to nga uniform na, hindi na dapat ang Negros Occidental mangita sang or mag-swab kita sila, hindi na dapat pwede. Hindi na ta pwede mag-quarantine pa. Amo nang kinalain lang sini. Yes, Action Bray. Ang paghalog gid lamang pagpasulod dire. Pero nabasahan ko di, ang probinsya maayo sa isa ka tawo, abi like ako bi returning OFW. Maayo lang ko sa imo basi pwede ka nga mapaswab. Oo, pwede para man sa pamilya mo. Kag libre man Action Kag libre man. Ti nagrote may consent pa lang sila nga tao, ti pirmahanay ka mo kay pangintindi ko dai LJ once nga do ipuguhon mo sila. Violation mo sa ila mo ti diri na lang taguro maagi sa official naton sa Bacolod kag Negros nga mahimo tada sang sulat abi agreement in between the official or waiver. Oo nga mo na nga ti nagpasugot ko kay ti para maniya mo sa pamilya ko para sa mga tao. Ano gid bing 3 ka adlaw ha? Gani man. May black so dyan. Kaya ang may duwa siya ka option, voluntary swabbing, amo gitawag nga swab ka, lakat ka na dayon. Lakat ka dayon. Ay kaduwa, swab ka pero quarantine ka. Mapili da sila Action Bray kaya mo na ang ginatanyag dali nila. Pero ang matabo sini dire according sa province, sila ya ma-shoulder sa balayaran sa RT-PCR test, no? Kag kun magpa-quarantine ka sila man ang magasto sina. Pero kinanglanon lang gid sa mga pasahero nga masulod diri sa probinsya nga mag-undergo sang 7 ka adlaw nga home quarantine upon arrival sila tagsa ka mga LGU concerned. Importante gin papuli sila. Yes, Action And Bray. ang ina nga pagpauli sa ila wala na violation pa kung ano nga mga protocol to sa national offices naton or agency abi. Yes. Dira na lang ta maagi. Oo. Kag i-monitor sa sang BHERTS Yes, ang BHERTS. matabok Action Bray. Okay. Kay ambal diri sa executive order, ang iniya kali ko nga 7-day home quarantine, iyan niya ka protocol ka LGU or destination mo. At least why tas lagin priso to sa kulo quarantine kay reklamo ni sila mo. Kag mo ning gusto matabo lang sa national Yes, Action Bray. At least do mas halog-halog na siya. Halog-halog. Oo. Kag ayon ta na lang sila may pamilya sa naga-monitor manugabot pamilya nyo kung i-home quarantine gid man sila.
i-home quarantine nyo gid. Oo, Hindi nyo sundon gid. Hindi kamo binutig da kay kamo man na masuffer pila ka adlaw kon career gid masas ang COVID-19. Yes. Oo. Amo na dapat hindi lang magkadlo kung kabalo man lang sila negative sila action bright. Yes. Nga kung may ara man ginatanya nga libre nga swab. Nga, abi? Why not coconut? Nga magpa-swab sila, no? Kay base karon kon dito ka mapaswab sa private karon pila 4,500. Oo, mahal gid. Dira ka na lang. At least Sa pag puli mo province. ya sigurado gid yan negative kuya. Oo. Pag gusto ko to hakos abot sa balay mo. Oo. Kaya kung gusto nila sigurado, ti may quarantine man, Oo. servisyoan ko sila. Okay pa kanon pa ni Oo, sila. ano na sila. May kod duwa ka to kadlaw kundi libreng 3 mo anom kakaon mo da. Tapos, meron kapag ginado gabantay man sa imo. Oh, may gwardiya kapag hindi Oo, no. kahit TV guardia ka sa quarantine facility mong May nurse pa. may nurse pa na. Inaanabi pag may bulong pag May oh, sige. Balita gikan sa News Center ang kaaksyon yung Aksyon Jan Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat aksyon dyan, tiya mo na. Ang point of origin, kunding kahalin, makwa ka gidyagapon niya sang papilis. Dapat pag-abot mo din sa Bacolod kay Negros, may negative result kay action hands. Hindi kay halugan tanan no. Tapos may application ka to nga sa cellphone mo dira, nga pag-abot mo diri para sa contact tracing nga ginatawag. Amo na da ang pangitaon ka do backtrack di sa aton sa Bacolod no? Damo sina. Pero pag abot mo din sa Bacolod or Negros, sa Negros Occidental kita, kaya ka Negros to, hindi to yung Bacolod, way patakabalos ang EO ni Mayor di. Pag abot din sa Bacolod, o kung sa Negros rather, maayo sa imo ang opisyal sang gobyerno. Nga kung pwede, makapaswab ka or mapakwarantin ka, may free swabbing, abi. Ang pag-intindi ko na sa gusto matabo ni Governor Lacson, siguridad yapon. Kay kung sundon mo gidya ang tinutuyo sang national agencies, pag abot ni action hands ya, buyan ka mo ya daw nga pinagusto na lang bla. Action firing line. Daw mo na lang nabiti kung buyan ka mo karon nga pinagusto kag palayo lang career kagid matuod man sang COVID-19 bisan may negative result ka pa kay ti naga-travel ka ay kakabalos tupad mo to basi kwanto siya muni na. Kundi una nga malastrada pamilya mo, ikaduha nga malastra komunidad. Kag kung hindi na karumapunggan, bilog nga LGU nyo da kung tagadiin ikaw. Action firing line. Ti what is ano gidbi? 2 days abi sa quarantine facility, abi sa magwang result. Kaya ang result subong sang swabbing naton, daw tag 2 days na malang, 3 days. Pinakadugay group 5 days. No? Hindi naman nakalambot gid sa 14 days ha. Ang iban to, basi kibot ka mo nagligad, nag isa ka bulan, wala gyapon. Kiti ang aton nga mga molecular kwanto, laboratorio, pilaplang bilog. Kag damo, tugin pang swab adlaw, subong yan tagpipila na lang. Action firing line. So, amo na, may kahapusan siya, may kay sa EO na butanggid nga, maayo, no? Maayo ang probinsya nga mapaswab kagid for free man. Kag mapa-quarantine. Kumbaga may pirmahanay ka muna para layo lang sa pinalidad ang probinsya, pero kung isipon ta, ginpautukan sa probinsya para hindi kita yung magproblema kay COVID-19. Action firing line. Amo na sa nagamonitor subong, may mga pamilya ka mga manong abot di sa aton, paswab lang kamo Di ba action hands? Libre man ang swab. Pagwa sa result nga negative ka, 1 to 2 days kang nagtiner sa sa quarantine or nag-home quarantine kagid be, nagpuli kagid pero napaswab ka. And if the result is negative, pag gusto kay mo ya panghakos-hakos, di ka pangamusta or ano da, basta sa inyo lang puloyan, hindi lang sa outside puloyan, kaya ginabawal sa buong sang PNP. Action firing line. In short, secure tanan-tanan mga kaksyon. I hope nga naintindihan nyo tonight ang bot silingon naton sining executive order ni Governor Lacson. Action firing line. Sige, ang mga balita na aksyon dyan, dulong sa aton sang D3 Bayo, no? Ginadulong sa aton sang D3. Diding Antonilia, may gabi Sir Bry, manugpuli kami dira sa Bacolod, hindi ko makaintindi sang backtrack di ina mo na makuha. Halin kami diri sa Manila.
Kung halin ka sa Manila, subong way pa man gina-require sa Bacolod ang backtrack nga halin ka sa Manila. Pag abot mo din sa Bacolod, kung gusto mo maglagaw-lagaw na date, paubra ka lang backtrack sa cellphone malang na siya. Pwede ka man mangayo sa barangay, pabulig ka sa barangay. Oo. Mary Jane Balio Alio. Ami Agostines Varon Araman. Naga-monitor gid. Swab test sa private sa 45+. Rodney Magallanes, good PM Magsumbray, gamonitor lang kami di sa barangay Lag-asan, Bago City. Si Madam Nilne Realista sa Dalom, salamat gid. Ana Madrigos Rob, may ara gani buot-buot nga lawyer kay maskin prutas kag vegetables. Nagabaton sila just like before, the old lawyer of my father nga pigado lang. Hi, Justicia Pilipinas, especially sa mga pigado. Joseph Pacifico, good evening, Sumbray, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Guillermo Clarito, Sir Bray, lihog tamyaw kay Attorney Rodolfo Katige. Okay, nabasa ko na kayo na. Paki-share sang live naton, no? Okay, sige. Ma-relax madali ha. Las 8:43. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa Brian Warden, Action Firing Line. Bayang kabilang sa kay Nisli Tupan de la Cruz. Good evening, Action Bri. Monitor kami di subong sa Moises Padilla. Salamat. Diding Antonilia, madamo gid nga salamat sir. Ticket ang ipakita namon halin di sa Manila, sir. Kung nakabati katubag ulang sa report na Action John, dapat mag-require kamo sang negative result dira sa Manila, tapos puli kamo dis Bacolod na negative result. Basi makakadto kamo sa page namon sa Action Radio, i-post no to Action John karon digidugay. Pwede nyo ginto mabasa isa-isa para may basis kamo da, ha? Sige. Si Marilo Kahile, good evening Action Eric, Action Brian na. Gamonitor kada gabi from Barangay 1-A Manapla. Salamat gid ra sa inyo. Araman si Jocelyn Song Comedia. Thank you gid. Bert Heraposco Caraballo, search mo lang Backtrack Bacolod tapos click mo para sa Residente Dayon fill up ka. Actually po sa Posyo Brown na ang backtrack ka mga kaksyon. Na? Last 8:54 na. Action Firing Line. Sa Piak Mandia, dang oras ko maubos na linisang tamyaw anay subong kay way tamatamyaw ang iba na, no? Jutay na malang mo. May kabilang sa kay Tatay Dolfo, Nanay Jutay, kag si Madam Janice Dira. Nagamonitor din kay Baby Biligorio mga kaksyon. And ari pa sa iban nga side, no? Dali gid lang. Good evening Sir Bry, great OPR kag sa Miliano family, monitor dig sa kami dire Barangay Manghanoy. Salamat gid. And Bry, evening tamyaw ko lang anak ko si John, Nigel, si Benives Diaz, Mama Celia, sila'y monitor sila subong. Salamat gid ra sa inyo. Action Bry, yung gabi, great ko lang akon pamilya da sa Barangay Ayungon, La Carlota, si City, family Diezmo, Kupan, kag Ruel, kag sa akon tito nga si Tito Eric Magbanwa. Ay, nablos na Action Eric Magbanwa to. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor mga kaksyon. Si Jerry Enriquez, naga-monitor man sa Tanza, Cavite, sa sininga mga tiniyon. Action Firing Line. Ang pagluthang sa Kailino Quadra kagabi, kwan pasubong, dulom pa sa mga persons of interest or suspetsado ang police station number 3 mga kaksyon. No? May mga kapulisan to sa may series kahapon mo. No? Natabuan, galing kiti, why na sila ilagas pa. Siyempre, mga suspekto, bantayan nila, buli lang pulis. Action Firing Line. Nagsakay ang duha, tub-tub tatlo ni kapersona, suno sa nagather ng information sa kapulisan sa isa kay Innova, no? Kag tiway na gid kita. May mga background di si Lino Quadramo, no? Gina-check subong sa pulis kung ara sa listahan sa drug list abi, no? Na-check Manila. And may mga mayari ni siya sang gin-mention kagabi ni Police Major Richard Fajarito sa tong natabo nga pagpangluthang dira sa Golden Field sa mga policeman, isa patay, isa pilason mga kaksyon. Kag iban pa, no, gina-check pa subong kay di paginman bag-opay kagabi pa lang, ti ginapadalman pa sang kapulisan kung ano ginang pinakamotibo sa pagpatay. Kay kagabi nagaturo tindog malantos terminal, mapasilay to tani mo, no? Mapasilay ato. Action Firing Line. Tiyan mo itong natabo sa iya mga kaksyon. Pwerte, no? Sa San Carlos, ganito ba si Kalagaw ka mo sa San Carlos, bla? Why na to sila nagapahanugot pa nga magamit sa mga plastic? Magbakal ka to isda sa merkado, dapat magdala ka fishnet na bala nga bag. Kaya isda to ginaputos na lang niya sa dahon sang saging, kag dahon sang gabi, bala mo kung di magsala. Tapos may mga milk tea na Action Hands,
Why na nato gagamit sa buong plastic cup? Dapat arang karton nga pwede madunot. Korte San Carlos ka stricto sa mga plastic, mayo si Mayor Rene Gostilo, no? Para man isa kaayuhan sang tanan-tanan. Limpyo sa buong San Carlos, actually magsulod ka sa merkado nila as in dogalagaw kay mo aksyonen sa SM. Limpyo. Galing kiti medyo ang San Carlos hindi man amo ni kadako man. Bacolod highly urbanized city niya mo. Ang mga merkado di gadululubli ti. Apro kon imo ginitutukan niya, tutukan pwede gid. May mga renovation sa mga merkado di. Satellite. Si Joby Arta Gami nagamonitor man sa Barangay Villamonte. Si Madam Jen Oisiser naghingagaw man. Okay kayo ang San Carlos ko no. Pati ko nung pagsigarilyo, public bawal man. Toda. Galing pakakakas na to ni Mayor Gostilo ang mga plastic barrier sa mga tricycle. Kayong mga plastic nila to sa tricycle. Lago-lago na blaw. Kaway kagitin no, isa nakatuig. Amal ni Mayor Gostilo siya, dira ka talalapik ang kagaw, ay kagitinlo, kakasan nyo na lang na. Ang ibang ko ni transparent na. Subok no plywood na tsura. Kada Domingo, galagaw ko to sa San Carlos mo. Di sakay man ko tricycle to. Looy ko to aksyonen sa mga tao kay may usor to yung lakat-lakat ang aksyonen mo. Kami mga nagalakat to aksyonen nga naka-face shield la. Ila face shield puro na kuris-kuris si suksok mangyapon. Importante may protection ng ganyang face shield. Kay kamahal sa face shield to tag 25, 30 gyapon. Kung sa Bacolod 3.20 na lang yung face shield do. Kung isa do ipanghaboy na lang ni sa manong baligyada ko ay nagnasapaks. Ang ilang facial doon, as in higko, ganda sige lang. Kasun si Mana, basi makabakal ta 20, bla 2.15. Managtag na to facial sa San Carlos ba? Why na kita sa igo pang oras aton sini pagpangalaga doon ana namian kulos no ibinigaliyo. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Shruna Magbanwa sa technical side, we have Action Henry Spulgar. Upod yaman sa Action JM Bike naton sini IT experts. Angin kabahin man sa atong pagpangalaga ng Action John Diaz kag sa News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid. Maghilibati ta Lunes sa wang gyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.